Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KK Channel 11. Kaag subong mabatian niyo man kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyan ng top 10 nga mga balita sa Negros, subong adlaw. Punong barangay Noli Villarosa nag-ayo sa syudad nga ipaguba ang legal structure sa Old Airport. Bagyo Amang yara na sa Camarines Sur. Ginaaligar katapos ang NPA patay sa pagpaniro sa Gihungan City. Sabungan na sunod sa botelya sa deodorant natukiban sa BJMP facility. Kag sa good vibes, amay naluwas sang iya anak kag sang mga pulis gikan sa pagkalumos sa Easter Sunday. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, Bagyo Amang ang yara na sa Camarines Sur kag wala na sa tropical cyclone wind signal sa Visayas. As of 1 p.m. ang sentro sa Bagyo Amang ang yara sa baybayon sang Caramoan, Camarines Sur nga may kabaskugon nga 45 kilometers per hour kag pagpangmadlos nga 55 kilometers per hour kag nagagiho pa northwestward nga may kadasigon nga 10 kilometers per hour. Ginpaidalom sa tropical cyclone wind signal number 1 ang Catanduanes, Sursugun, Albay, Camarines Sur, Camarines Norte, Laguna, Aurora, Quezon, pati na Polillo Islands, Rizal, Bulacan, kag Nueva Ecija. Wala na sang mga lugar nga napaidalom sa tropical cyclone wind signal sa Visayas. Ginapaabot nga sa buwas magahuyang na si Amang kag mangin isa na lang ka low pressure area liwat. Sa number 9, pagiwat sang Manukan Country Inasal Festival ginpaisol sa uli nga semana sa bulan sang Mayo. Sa baylo nga sa Abril ginpaisol sa syudad ang pagiwat sang Manukan Country Inasal Festival sa Mayo 26 tungtong 28 siningat tuig. Sunod sa Councilor Jason Villarosa, pamuno sang Committee on Tourism sa Konseho, may 1 million pesos nga pondo nga gintarana para sa okasyon. Pero magluwas sa kulang nga pondo ginpakamayo nila nga mapalawig ang paghiwat balik sang okasyon. Makapilaman ka beses nga na-amend ang mga ordinansa bahin sa kahiwatan. Ang The Upper East North Capitol Road kag Manukan Country sa reclamation area kabahin sa mga festival sites. Ginapasiguro man sang natukod nga special committee nga may nagakaigo nga supply sa manok sa pagsaulog sa 3-day festival sa Bacolod City. Sa number 8, ipaidalom sa Blue Alert status ang Provincial Disaster Risk Reduction Management Command kag Emergency Operations Center sa probinsya sa pagsaulog sang panaad sa Negros Festival. Sa memorandum damlagpa nga ginpagawa ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, nakasaad ang pagpaidalom sa Blue Alert status ang PDRRMC kag Operations Center sumugod Abril 17 tubtob 23. Ginapaabot ang pagpakigbahing sa mga bisita kag turista sa liwat nga pagbalik sa tuigan nga selebrasyon kung sa diin sarang maeksperyensya ang kultura sa Negrosanon. Sa memorandum sa gobernador, isa ka incident management team ang iga-deploy sa mga Festival of Festivals. Ang mga city kag municipal DRRMO naman ang ginahaylo nga magplastar sang ilang mga responders sa ilatag sa ka-area. Samtang, nakaschedule naman ang pre-pageant activities para sa 27 ka mga magapakigbahin sa Linay sang Negros. May press presentation kag talent competition sa Abril 14, las 4 sang hapon sa Ayala Malls, Capital Central. Sa Abril 16 naman, natala na ang festival costume. Ang Coronation Night natala na sa Abril 21 sa Panaad Stadium. Sa number 7, karon nga mabatyagan na ang mainit nga panahon. Provincial Veterinarian Office nag-aabiso sa mga nagasagod sang kasapatan nga tagaan sila sa nagakaigo nga pagtatap. Sunod sa kay Dr. Placida Alemana, ang OIC Provincial Veterinarian, wala pa man sila sang patod nga kumpleto nga datos pero may mga report na sila nga nabaton sa mga kasapatan sang abortion o kung nagakahulugan, kasubuman heat stroke. Abiso ni Alemana sa mga nagasagod sang sapat, halimbawa baboy, dapat ini sila paliguan makatlo ka beses sa isa ka adlaw. Sa may mga hinuptanan naman kasubong sa mga ido, mas maayo kung adlaw-adlaw sila mapaliguan sa tunga sang kainiton sa karon.
Sa mga nagapahalab naman sa kasapatan, mas maayo nga hindi sila pagpabayaan sa initan. Kung mahimo, ibutang sila sa mahandong nga lugar. Sa tanan nga mga tion, dapat mayara sila sang mainom nga tubig. Bagluwa sa paghatag sa ila sang nagakaigo nga pagkaon, maayo pagiging mahatagan man sila sang bitamina. Parayon ang kampanya sa Provincial Veterinarian Office angot sa paghatag sang pagtatap sa kasapatan para sila ang mapangapinan man sa epekto sa tag-ilinit. Well ventilated siya, parang hindi siya maapektuhan sang masyado pataas nga init. Kaya nakita namon damo subong cases, abortion, stillbirth, kag heat stroke. Gakapantay siya, gakatumba lang ang mga sapat tungod sa grabe nga init. Sa number 6, shabu nga ginaalegar na sulod sa botelya sang deodorant ang na-intercept sa Negros Oriental Provincial Jail. Na-intercept kahapon sang hapon ang 13 ka sachet sa suspected shabu nga nasulod sa deodorant bottle nga para kuntani sa isa ka inmate sa Negros Oriental Provincial Jail sa Dumaguete City. Sa investigasyon sang PIDEA, duha ka persona nga sakay sa motor ang nagdaho sa jail entrance sang package nga nalakipan sa deodorant bottle para sa kuntani inmate nga si Jemar Casalta. Gilayon man naglakat ang duha ka mga nagdaho. Sang ginusisa, dito nakita ang sachet sang illegal nga droga sa sulod sa deodorant bottle nga naputos pa sa condom. Ginabulubanta nagabalor ini sang masobra 88,000 pesos. Padayon karon ng investigasyon sang PIDEA. So number 5, NPA ay nag-ako sa pagpatay sa isa ka mangunguma sa banwa sang Moises Padilla. Ginako kahapon sa New People's Army ang pagpatay sa 63 anyos nga mangunguma na si Danilo Bedaha sa barangay Makagahay, banwa sang Moises Padilla. Si Bedaha, nagpadulong langkutan ni Saya sining nga umasang Domingo sang siyang gintiro sang mga armado. Nasapwa na lang siya nga patay suno sa NPA, ilagin silutan si Bedaha Gaila ginakabig nga kawatan suno sa rebelde nga grupo. Madamo na sa mga pumuluyo nga nagreklamo sa kabedaha nga kuno nagapangawat sa mga kasapatan kag nagapangagaw sa mga ulumahan. Suno naman sa PNP wala sila sa impormasyon angot sa alegasyon sa NPA. Sila ang may identity na kag ila pasakaan sa kaso nga murder ang mga suspect. Sa number 4, ginaalegar NPA sa Gihulngan City patay sa pagpaniro. Patay 33 anyos nga panday matapos ini gintiro sa sulod mismo sang ilang nga balay sa barangay Maniak sa Gihulngan City, Negros Oriental. Ang biktima amo si Armando Babor nga ginapatihan katapo man sa New People's Army. Sa investigasyon sang PNP, nagapamahaw lang kahapon ang biktima sa sulod sang ilabalay upod ang iya pamilya sang hinali na lang magsulod ang 3 ka mga armado kagin paarakan tiro si Babor. Gindala pa sa ospital ang biktima apang wala na matabangan pa. Posible iyaman mga upod sa hublag ang mga nagpatay kay Babor sunod sa PNP. Padayon ng ila karon nga investigasyon. $150 tanan ka mga traditional jeepney ang padayon sa pag-apply sa interim service permit para padayon makabiyahe tubtub Disyembre 31. Sa masobra sa 2,400 ka mga traditional jeepney nga nagabiyahe sa syudad, may 150 lamang ang nakaproseso sang application kag nagahulat para sa releasing sang interim service permit nga magikan sa Land Transportation Office. Sunod sa kay City Administrator Pacifico Maghari III, naglabot man sa 500 ang nabato nila nga application humalin sa nagligad nga bulan pero may 150 lang ang nagpadayon sa pagproseso sang interim service permit. Sa meeting sa tunga nanday Mayor Abdi Benitez ang pamunuan sang LTFRB, ginpasalig man sang ahensya ang pag-extend sa provisional authority kung interim service permit sa mga traditional jeepney operators tubtub Disyembre 31. Upod man sa meeting, kaina ang katapos ang modernized jeepney operators nga nag-ayo sa syudad kag enforcement agency nga matagaan atensyon ang problema bahin sa kolorum jeepney nga nagabiyahe sa syudad. Sa number 2, paday ng hugot nga pagbantay sang African Swine Fever Task Force sa mga puerto sa Bacolod City kag probinsya sang Negros Occidental.
Sa April 1 to 10 nga report sang ASF Task Force, may 1.2 million pesos nga balor sa mga processed pork ang tigay nga gin-ship back bangod sang kakulang sang document. Masobra naman sa 100,000 pesos ang balor sang pork kag pork meat products ang ginpangkumpiska kag ginsunog. Suno kay Dr. Placida Lemana, ang OIC Provincial Veterinarian, paday ng pagpadala sang probinsya sang supply sang baboy sa Luzon kag iban pagid nga bahin sang pungsod. Nagapabilin nga ASF-free ang Negros Occidental. Pero kung ipaangit sa nagliligad nga tuig, mas nagdubo sa 2,000 to 3,000 ang ginapagwa nga baboy sa probinsya subong nga tuig. Pero patag ni Lemana, nagdubo man ang shipment ang sobra diri ang gina-convert sa processed meat. Inya nagasabat man sa ginalantaw kakulang sa processed meat nga mahimo ituga sang pagban sang probinsya sang pagsulod sang processed meat gikan sa Cebu. So, kung i-compare naton ang sa previous years, kag subong nga year, medyo nag-reduce ang ship out sa mga 2 to 3,000 a month, no? Pero ang iban nga product nga wala nato na ship out, gina-process ang aton nga mga hog raisers, no? Kay wala man ta nagapasulod sang processed food from Cebu and Iloilo. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Punong barangay sa Barangay Tangub nga si Noli Villarosa nagahingyo sa karon sa syudad kag sa kaap nga aksyonan ang mga illegal structures nga nagapabilin sa sulod mismo sang Old Airport sa Bacolod City. May report si Nico Delfin. Humalin pa sa nagpandemic sang nag-inulhot ang mga kiosko kag nipahat sa unhan sang runway sang daan nga airport sa Bacolod City. Makita man diri ang mga balayan sang manok. Pila lamang ini sa luyag ni Barangay Tangub punong Barangay Noli Villarosa nga makakas sa bulig sang City Legal Office. Bangod suno sa iya, wala man naglisensya bisan sa barangay ang tagiya sa mga baligyaan nga yara sa nasakpan sang propiedad sang Civil Aviation Authority of the Philippines. Sang COVID, ginpauntat mo na da, nagbulig man gani kita, tungod livelihood to, ginsigi-sigi nila, ila na nada kay may koneksyon kag empleyado sang kaap, siguro wala takbalo kung ano ang amo na ang tama sa power force sa kapitan. Istorya ni Villarosa, napasakaan na siya sadto sang kaso sang anay empleyado sang kaap, humalin sang gintugyanan siya nga bantayan ang propiedad nga nasakpan sang ahensya. Ginpanginwala niya nga may kaangtanan siya sa mga baligyaan nga natukod sa sulod sang daan nga airport. Ako naman pa si Bangdan nga ako sinaga personal, pero wala ko nga personal, mayo gani nga una sinakag na-interview ako sa matudto dapat ang barangay dira ang manegosyo, mga income generating to. Pero sinong nagtolerar si iya? The big question mark, sinong naghatag power si iya nga mapatindog da? So ang barangay wala kami dayaga intra tungod nga gikuan kami power. Supposed to be area of responsibility kuna pwede ako kasulod, hindi gani ko kasulod. Gintinguaan nga makuhang bahin sang tag-iya sa mga structure sa sulod sang daan nga airport. Apang nakakandado na ang mga gate sang daan nga baluparan. Sunod naman kay Bacolod Silay Airport, Kaap Manager Ruel Aranzado, ila naman ginausisa ang nasambit nga mga structures. Nag-ayo naman sadtong ila anay empleyado nga matagaan sang panahon para mahimos kag mauntat na ang mga activity sa natukod nga structures. Samtang ginsiling naman ni City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. nga ang katapo sang City Engineer's Office ang natalana man nga maga-survey sa daan nga airport dungan sang pag-inspeksyon sa mga illegal settler families pati na sa iban pa nga mga structures nga sarang maapektuhan sang ginaplanong nga access road nga magaangot sa Tangub kag Barangay Singkang Airport. Nico Delfin para sa DigiCast Negros. Sa Good Vibes, sa adlaw sang pagsuulog sang pagkabanhaw ni Hesukristo, isa ka anak ang nagluwas sang iya nga amay nga nagakalumos sa bulig sang mga pulis. May report si Romeo Subaldo. Sang Easter Sunday kung adlaw sang pagkabanhaw ni Hesukristo, napuno sa mga bisita ining Malugo River sa Barangay Ilope sa Silay City. Ang pamilya Carrera ang isa sa mga aga pa nagpadulong sa suba para maligo. Pasado 11 sang ginalantaw ni Jeric ang iyaamay nga si Geoffrey nga nagpadulong sa suba.
Nagpaligo ini kag dugay-dugay na deparahan niya nga nagakalumos na ini. Gani, nagdalagan siya para buligan ng iyang amay. Amo to na nga agaw ko yung kadto sa tupad. Oo. Ipagpagkadto siya tupad, why na ginasigitan ko sa pa, why na sa ka. Ano may mawala siya? Nagsururot na? Nagamuna na sa studio. Nagdruko na sa? Oo, nagduko na sa. Si ano ginubra mo ang una sulod so unser mo kita mo nagamuna sa? Gamba ko nga nagsalom ko gamba ko sa kagalingon ko lang. Bako Lord, ikaw na bala sa amin papa. Amo to yung gitibong ko sa pasaka. Pag-abot ni Jeric, nadulaan sang animo ang iamay. Gani iya ini nga gintibong pasaka para maamat-amat tulod pahigad. Tuma na kuno kadalom sang tubig. Ginbudlayan na siya pero insaktuhan gid ang timing sa mga pulis nga katapos ang 1st Negros Occidental Provincial Mobile Force Company nga nagbulig sa pagsalbar sa iya nga amay. Baliging butong ko naman sa kaging itsa. Kaya mo to nga pagbutwa ko, mayara ko kita nga isa ka pulis. Kaya gisaman ka nga nagapas pala para magbulig sa nga ko na may pakadto sa takas. May mga pulis ka nagbulig sa imo palapit. Oo. Ajay, kung ikaw lang isa budlay, Budlay gid katama sir kay hindi ko masarangan na may ko bisan sino paguro mayo magano hindi magid kaya kung ikaw lang gid isa. Oo. Tapos isa pa wala ko ya mga life vest or ano. Sa bulig sa mga pulis kag sang rescuers sang Silay City DRRMO, tigayon nadala sa takas ang iyang amay, gin CPR kag naumpawan. Dako pasalamat niya nga natagaan sang ikaduha nga kabuhi ang iyang amay sa adlawan mismo sang pagkabanhaw. sang dira mismo sa pagsipar siya ng pawansa, Oo sir. nakabuga sa tubig. Kaloyan man way man sa ipabayan dito. Mga 20 or 30 ka pump. Oo. Pero ang ako nutod ya kagang ang utod ko kagang utod sa ako na may grabe ng ibig iti Kurbaan na. tulbaan na sila. Pagkita mo nga nagbuga na sa tubig, na sulod sa Eh, nalipay eh. Kaya doon, hindi ko magpati na namin. Oo. Ang ginoo, lagi ka pabayas siya. Subong, masako na sa pagbiyahe liwat ang tricycle ang iamay, pero ang natabo sang Domingo, hindi malipatan ni Jeric tubtub nga nagakabuhi siya. Barb, sa reports ang NDRMC this nga Holy Week, it's very unusual kung ka naglabot sa 70 plus ang nagkalamatay sa pagkalumos. At least sila, o kung sa ang tatay niya nakasurvive sa sining insidente. Grabe man may no. Ang aton dami nga alert ang nangyara sa palibot, nabuligan nila yon ang pagluwas. Mas maayong may pulis kag rescuers all the time nga sa lapad. Kaag amoy adto mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Kung dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mihares. Tugtog sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.